Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, kag aton nga pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Nga ginadala ini sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa sini nga tion, nagapasalamat kita nga ari ang akong partner for the first time, si John Lloyd Coro. Halini siya sa Alang-Alang Leyte. Kag aton siya maestro diri sa high school, sa senior high department sa aton college, Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia. So, John, mayong adlaw sa imo. Kabay pa nga magapadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo sa aton nga ginahimo subong ang pag-review sa aton nga leksyon. Si John, mga kauturan, native nga waray, pero hindi siya magbinaray karon. Kabalo man siya magsinibano, and then maka-insindi man siya ginagmay ng mga Ilonggo. So, kami una best, magapangayo sa inyo pasensya. Nga nga akong partner, siguro hindi gid siya makahambal sang straight nga inilonggo, but iya gid tilawan nga pahangop siya sa aton pinagi sa iyang pinulungan sa sining hapon. Kag dyan sa hindi pa kita magpadayon, aton ang naitamyemo ng aton mga kauturan halin dira sa hindi lamang diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, bisan man sa aton mga kauturan kag mga kabyanan dira sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag aton mga kauturan dito sa Southern Mindanao, sa Sultan Kudarat, sa South Cotabato, sa Dajanga, sa Coronadal City, sa may Maguindanao, North Cotabato, kag sa Sarangani Province. Kag ang aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan nga mga Ilonggo nga makahangop kag makainsindi sining aton nga pagtuon. So kabay pa nga ang Dios magapakamayo kag magaupod sa aton. Diyan sa hindi pa kita magpadayon sa aton nga pagtuon kag pagtalakay sang aton nga leksyon, aton na basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa may Mateo 24 versikulo 24. Nagasiling, kay magalutaw ang di matuod nga mga Kristo, kag di matuod nga mga manalagna, kag magapakita sila sang dalagkong talandaan, kag kalatingalahan agod nga mapatalang kun mahimo bisan ang mga pinili. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtuon. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpadayon sa aton nga pagtuon. Maluluyon kag langit ng namon nga Amay. Sa sinigi nga tiyon kami liwat palapit sa imo kag nagapangayo sa imo giya. Kag ikaw mag-influensya ang pinagisimblan nga espiritu nga amon madakpan ang mga kamatuoran kag ang mga manami nga mga leksyon nga amon makuha sa amon nga pagtuon sa amon eskwela sa Batika. Salamat gid imo ginsabat amon pangamuyo nga tugyan amon sa imo ini nga pagtuon sa ngalan ni Jesus nga amon Yes. Diyan ang atong leksyon sa sining nga semana, leksyon 7 para sa Mayo 12 tubtub 19. Mateo 24 kag 25. Yes. Diyan anong imong nakita diri sa aton introduction kabahin sang Mateo 24 and then Mateo 25. Sa sini nga mga kapitulo, Pastor, nakita na ako nga ang Ginoo naghatag siya sing bali warning sa iyang mga katawhan nga may ara gid sing mga signs sang before siya mag-abot. Kag siyempre may ara man siya ginwarn nga may ara mag-abot kang mga false Christ kag mga false prophets. Kag possible nga magalimbong or maga-deceive sa mga katawan sa Ginoo, biskan pa ang mga very elect, mga pinili. Mga pinili sang
Ginoo. Yes, and that's true mga kauturan. Ang Mateo 24 aton nabasa ang aton Biblia nga ina siya mga paibalo sang Ginoo nga may maabot nga mga makatalagam nga mga panahon. May mga gera, may mga kuno-kuno sang gera, may mga kagutom, may mga linog kag mga tanan nga mga sari sang kagamo kag kabudlayan ang mag-aabot sa ulihing mga adlaw. Pero may isa gid ri ka punto nga sa aton leksyon gintagaan gid na importansya. Amo ang paglimbong. Paglimbong. Yes, ang pagpatalang sang mga katawhan sa ulihi nga mga inadlaw because ang Ginoo nagsiling terrible things will come. Ang mga terribly, ang mga katalagman, kag mga dalagko nga mga pagpatalang mahitabo. May ara na subong but more will come as the days is approaching of the coming of Christ. Okay. So, ang isa gida dyan is deception. Deception. Ang pagpatalang nga may ara mag-aabot nga mga sa Cebuano pa mini Hindi mga Kristo. Mga Kristo kag butigon nga mga propeta. So amo na siya. So ini nga simana amo na ang aton matun-an ang kag ang Mateo 25 is hatag sa aton sing parables, mga parabola. Nabinagid dira ang parabola dira sang napulo ka mga ulay, the 10 virgins, kag ang parabola sa tong tatlo ka mga servants, mga ulipon nga gintagaan sang Ginoo sang mga talento, mga bags of talents or money. Yes, kadto kita sa Sunday mga kauturan dyan. A powerful confirmation of prophecy. Okay, sa hindi pa si Jan mga kauturan maghatag sa iyang insight, I would like to emphasize nga sang si Kristo wala pa nalansang sa cross. Days before His crucifixion, gingaderiya ang iyang mga gintutunan. Mga disciples, 12 disciples. And dito sila sa bukid sa mga olibo, and Christ was trying to emphasize to them nga mag-aabot ang mga makatalagam nga mga inadlaw. And He was also referring sa pagguba sang templo. You see dyan, ang templo sang Jerusalem, crucial gina sa kabuhi sa mga Israelite, kag sa mga Hudiyo. Pinaka-importante gina sa ilang kabuhi ang templo. And even the city of Jerusalem. That's why every year, once a year, as much as possible kakadto gina sila sa pagtambong sa adlaw sa Day of Atonement, sa Passover feast. Nga. So, isa na iya ka-experience nga they are looking forward every year. So ang templo is the center of that activity. But Christ was telling the disciples nga day will come that this temple will be destroyed. Kagini siya. Okay. So ang mga disipulos most likely nakuha nila but they were not able to get the exact word, like the exact meaning kung anong ginabuot silingon ni Kristo. Si yes dyan, ano pag mo na nakita sining aton Monday election? Si Kristo, naghambal man sa mga disipulo. Kaya namangkot mga disipulo sa iya nga, when will these things be? And what would be the sign of your coming and the end of the age? Kag nag-warn man si Ginoong Hesus nga may ara gid sing maabot nga mga deception. So, sa atong panahon subong, nag-abot gid na. May ara gid sing mga deception. Nakita naton may mga tawo diskan diri sa Philippines, outside the Philippines, may ara sing mga tawo nga nag-claim nga sila representative of Jesus Christ. Tapos nag-claim pa gid sila nga sila mismo ang anak Kristo. Kristo. Son of anak God. sa Diyos. Hindi lang tayo missionary sa ngalan, but there are a lot. Kagang kadamo sang napatalang. Nagkadto sila sa bukid. Nag-eskapar sila sa syudad. Dito sila nag-istarbayaan nila ang ilang mga familia, ang ilang negosyo, ang ilang mga trabaho, ng mga doctors, ng mga dagko, ng mga negosyante.
thinking, hoping nga ina ang amo ang anak ni Kristo or si Kristo mismo. That's why amo na siya. So ang aton nga leksyon mga kauturan, nagahambal siya sa Cebuano pa, nagahisgot siya sa pagpatalang sa mga katawhan sa Ginoo. Gani kabay pa mga kauturan nga hindi kita isa sang matalang kag ma-deceive sini sa mga panahon. But let us remember nga subong damo sang natalang, damo sa nagkaladto sa bukid, damo sa nagbiya sa ilang mga panimalay, kay hoping and thinking nga ina si Kristo na o kon anak ni Kristo, kung ano man ang claim sining mga katawhan, damo sa napatalang. But ina ginagmay pa lang dyan. Yes, Pastor. The degree is just small. Madako pa gini ang degree sang pagpatalang as the days is approaching. Yes. Na mga kauturan amo na kabay pa nga hindi kita mangin isa sina. Kay basi balaga kadlaw ta subong, but in the end few days from now talang na ta. Na-deceive ka na, napatalang ka na, nasulod ka na, nabalagong ka na kung sa Cebuano pa, nasulod ka na sa ila hawlas ang ilang deception. So, yes, John. So, ako madugang pagid, Pastor, Yeah. nang ang warning ni Ginoong Hesus, ginhatag niya 2,000 years Yeah, igo. in advance. Yeah. Oh. So, aton makita nga ang ginhambal ni Ginoong Hesus gakatuman kag makahambal gid ta nga ang ina nga mga pag-deceive magmas grabe pa gid. Yeah. Maabot gid kag maabot gid. Kag sigurado gid Sigurado gid na yes. siya maabot. That is one thing that we would like to emphasize, that this deception kag ang tagna kag ginhambal ni Kristo matuman gid yan. Matuman gid na siya. Yeah. That's why amo na bala no kamo sa Leyte alagyan gid kamo sang bagyo. Bagyo. Yes. Oo. May mga warnings. May mga warnings. Mga warnings. Pero kung kaisa ka kadlaw lang ta sa warnings, no? Aton lang we just laugh at the warnings nga amo na. Ti permi kamo maagyan. Magyan. Yeah. Masanay na ang mga tao. Masanay na. Oo. But hindi nyo ma-experience siya ang kakusog unless nga ara ang bagyo. Do may mga preparations. But a lot of preparation, wala gani kumingking sa power sang bagyo. Agi itong Yolanda. And I know the story of your brother John Ward. Oo. Nagkakabit na lang siya sa bubungan sang simbahan. Church. Yes. Para lang nga maluwas. And it took him several hours to be there. You see? So, kung kaisa gakadlaw lang kita, pero sa pag-abot na sang panahon, that's the time we will recognize nga indeed. Ang iban sito gakadlaw patay. Patay sila. Damo sa nagkalamatay. Because they did not realize nga amo gali na kabaskog. Yes. Kagamo man ang may tabo. Ang deception, ang pagpatalang. Subong gakadlaw lang kita. Hindi gid kuya madala sina. Oo. But we do not know. Sa pag-abot sina nga mga inadlaw, madala kita sang bagyo, sang deception nga ginatawag si Yolanda. You see, so thousands and thousands died because even though they have prepared, but nevertheless, wala nila ma-tiyang-tiyar nga amo gali na ang kabaskugon sang pagpatalang sa ila. Yes, sa Monday dyan, anong imo nakita? The enduring to the end. Sa diri naman sa Lunes, Pastor, enduring to the end, kay sure gid nga maabot ang deception. Yeah. Kag maabot man ang time nga ang tao sang Dios pagkatawgon sila sa mga principalities, mga in front of the rulers, mga tubangan sa mga rulers. Patubangon kita. Patubangon sila. Kag to the extent, to the worst nga i-persecute sila. They would be oppressed. Kag maabot nga ang almost all of the people sa kalibutan ma-hate sa ila. Yep. Makabatsag sa ila sang kaakig. So, as kita nga mga tao sang Ginoo, expect gid nato ni. Yes. Nga as nagatuo gid sa iya, maka-experience gid ta sing persecution. Kanami mga kauturan sang punto ni Sir John. You see, siling ni Kristo grabe pagid ang maabot.
in which ang mga disciples sina nga panahon wala gid kayo naka-comprehend. Pero at least later on na-realize nila kay halos kalabanan sa mga disciples napatay sa hilaw nga kamatayon. Yes. They were martyrs. Martyred. Oo, martyred sila. So, dira nila na-realize kung ano ang ginhambal ni Kristo. But ang atong leksyon nagasiling nga in the end, in the last days, mag-aatubang kita sa mga dalagko nga mga kagamhanan. Yes. And then to the extent that even to the point of death. Oh, kagiban sa atong tugutan sang Ginoo nga magkalamatay. Yeah, labi na gid ang mga may edad na hindi na makasangkol magdalagan, na may edad na nga hindi na makasangkol physically, so God will allow them to die. Yes, or even killed na. Pero at least ang siling sang Ginoo ang nagapadayon tubtob sa katapusan maluwas will be saved, may kaluwasan. So amo na ang aton nga Monday nga leksyon mga kauturan nga enduring to the end nga magpadayon. Balik kita sa imo nga igsuon sa imutod nga si John Ward. Nagakabit siya dito sa pila ka mga oras, no? Yes. Kag nagapadayon kay kun iya tubuyan masweep siya sang hangin kag sang balod. Kay ti ang nag-surge ang ang pagtaas ang balod. So ang punto nga he endured, bitay lang siya nga kabit dito. Kay kun iya bayaan ang iyang ginkaptan, madala siya maanod siya sa mga balod. So amo man na sa aton mga kauturan, ang aton kaptan subong is ang kamaturan ni Kristo. Every day we will cling to the promise of God. Because mga kauturan, ang isa pa yung kapunto nga amon emphasize ni Sir John is that nga hindi ni John overnight nga magmatarong ka sa sunod lang kong adlaw sa a day before sa persecution amo lang ang pagbaton ko kay Kristo. No. Mga kauturan, ang ginasiling sa mga players, constant practice makes man perfect. Oo, na. Ma-practice kita yan. So ang practice unta nga we will have always the truth and Christ with us every day. So that when the day comes, we will be able to endure. Ang mga boksingero nga hindi mag-practice ng maayo, imbes nga 12 rounds, 6 rounds, tumba na. Kay Kapila. Yeah. So that's the point. That's the principle that we are emphasizing here. Nga, let's endure, but let's us practice now. Hasta, yes. The abomination of desolation sa Tuesday. Mga kauturan, aton dumdumon nga kangilaran. Abomination sa Ilonggo dyan is kangilaran. Kangilaran. Sa unsa na sa Cebuano, kangilaran gihapon. Do parehas mong gapon. Yeah. Yeah. Ang kangilaran sa mga magkalatabo, you see. May isa ka punto dyan diri nga akong nadumduman. Sa paghatag sang Ginoo sang 10 Commandments sa bukid sang Sinai. Yeah. Sang si Moses dito sa babaw sang bukid, nabilin ang mga katawan. Yes. Sa pabilin sa under the leadership of Aaron. Pero samtang si Moses 40 days and 40 nights, and they were thinking that Moses died already. Patay na si Moses. They started to worship. Idol worship. Sa foot. Kaya ang ilang nga worship, hindi lang kay nagsulosimba lang sila, but it was a sexual worship. Okay. Kay para sa ang ilang patron, no? Nga they were thinking if they will do sexual idolatry, ka magsimba sila, and they will do sexual kind of worship, they are blessing nga ila ginapalipay ang ni. So ang punto naton diri dyan is that grabe kang ngilad. It is not just a mere worship of idol nga magluhod-luhod sila, pero ang ilang sobra pa kay ang ilang gihimo was really more than daw hindi ka bala magpati. No. Kag ano ka nga you can't hardly believe nga amo na ang mahitabo. So
amo man na siya ang ginhambal ni Kristo nga a day will come. Nga daw hindi kita magpati. But kung madeceive kita, kung napatalang kita, we will be performing, we will be doing that way, that form of worship against God. Yes, John. Sa Abomination of Desolation, Pastor, ang nakita ko diri sa aton nga lesson, ang ginamin sang abomination, somewhat like apostasy or violating sang kasuguan sang Ginoo. Yes. Like spiritual idolatry or having immoral sexual practices. So sa akon nabalaan, Pastor, nga ang apostasy nagikan na siya sa word, original language nga may meaning nga living what is the standard, or apostasy, from stasia, standing, so from standing. So living what you are standing before. So ang meaning sa pastor daw, living what is the truth. So sa amo na ako na nakita So living sa abomination, aton pa mubiya siya sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Oh, yeah. You see, kanami dyan sa imong pag-emphasize, apo means living, biya. What is tasi is stand, or sa imong ginatuhan karon. Yeah. So, isa diri dyan, amo na siya ang pagsimba sa idols, nga wala nimo na ginahimo sa una, karon na apostasy ka, nagbiya ka, kag nagsimba ka na sa amo na. Oo. Tungod kay mapersa kita, because one day we will be persecuted. So iban sa aton makonbensi nga sakto gidya ang pagsimba sa Domingo, but ang iban mapersa nga hindi kita katindog, because ang bagyo sang persecution hindi naton masarangan to the extent nga mag-surrender na lang kita. Yeah. So amo na ang katalagam, amo na ang kabudlay sang may tabo mga kauturan sa ulihi. Okay? And then masimba kita sa mga tawo nga nagapakilala nga sila amo ang tal-os sang Ginoo. Sila amo ang Sunday, ang adlaw nga Domingo ang amo inugsimba, kag ang pagsimba sang mga nagapakilala nga sila amo ang vicar of God. Nga sila amo ang tal-os ni Kristo diri sa duta. Ti magaupod kita sa ila, magasimba kita sa ila. But as this time, daw hindi ka makasiling, hindi gid kuya madala sina. No, hindi ta kapasalig mga kauturan. So ang aton lang gid nga buhaton is that let us stand firm, let us be true to our commitment to Jesus as of now. Kay ina nga mga distraction, ang mga mabot ang panahon diyan nga aton simbahan gubon. Sunogon. Ang aton nga pagsimba hindi na. Ang aton nga Sabado hindi na kita kasimba. And that's it. Abomination nga daw. Grabe kang ilad nga wala ka nagapati nga amo nagali ang mahimo mo in the last days. Yes. About the 10 virgins diyan, anong nakita mo diri nga mga punto? Sa diri naman, Pastor, sa 10 virgins, parable man siya, Pastor, no? Yeah. It means nga symbolical siya in meaning. Nga may ara sing 10 virgins. So may gintawag diri nga foolish, kay may gintawag man nga wise. Ang aton lesson naghambal nga ang meaning sang virgins, sila tong mga tao nga naga-profess nga sila mga Kristiyano. Kristohanon. Yeah. Kag ang parable nagahisgot nga ang kini nga mga ga-profess nga sila Christian, nag-abot ang time nga nagkatulog sila. Yeah. So may ara gid mangalising time nga kita nga mga Kristohanon nagakatulog. Yeah. Yeah. Biska naghambal ang Ginoo nga dapat maging andam kita, maging dapat mata kita, pero maabot gid dili ang time nga magkatulog kita. Yeah. Kinahanglan kita sing mga preparations like ang wise, mayroon sila sing oil. Ang foolish,
nakulangan sila sing oil. May oil sila pero hindi enough. Enough, nakulangan sila. Nakulangan sila. Yes, and that's correct yan. Ang mga virgins diri sa parabola ni Kristo sa Mateo 25, ang mga ulay ni are representing the Christians. Kita, bisan kita nga mga Adventista. Yes. And then may ara kita lampara, we have the lamp. So ang punto dira is we are waiting for the coming of the bridegroom. So all of us Adventists are waiting for the coming of Jesus. Amo na siya ang punto, ang meaning sang parabola. But in the end, daw hindi gyud tanan gid nga Adventista diyan ang maluwas kung aton basihan ang parabola sang 10 virgins ang napulo ka mga ulay. Sa aton pa siguro basi may 50-50. 50-50. Basi ang panimalay sa 5 ka panimalay, 2 ang maluwas, 3 ang maluwas, 2 ang hindi maluwas. Kasubo man. Pero nakasubo no. But we are not telling exactly like that. But there is a picture of that kind. Daw may talanawon sina nga klase. Okay. All of us are waiting. All of us are waiting. Pero when the time comes, kay may delay, hindi masiling naton may delay ang but necessarily nga hindi ginman nga na delay, pero at the exact time of the bridegroom comes, pag-abot na sang kwan sa sakto niya sa iyang talana nga pag-abot, 5 nagapaabot pero sakto man mayara man sila nga oil pa nga nabilin, pero hindi nagid sakto nga magdako magdugang pang magpadayon pang ilang light. So amo na mga kauturan ang punto dira nga makuha naton sa aton leksyon nga ang aton leksyon nagahambal nga kinahanglan at this time we should have enough preparation. Prepare kita, pangandam kita, butangan tagid sang husto ang aton nga lampara sang lana agod nga pag-abot sina nga panahon hindi na kita magdalagan pakadto pakari kay wala na kita sang nabilin. So let us have enough time, enough preparation. Ano ni nga aton preparahon mga kauturan? Kinahanglan nga ara kita kay Kristo sa tanan nga panahon every day. Kaya muna diyan ang ginakanta bala sang mga kabataan. Read your Bible and pray every day. And you will what? Grow. So amo na ang aton buhaton. Every day we pray. Every day we read our Bible. Every day aton dugangan ang kamaturan. Aton punan ang aton nga lampara sang balaan nga espiritu. Sang aton mga binuhatan kag sang aton maayo nga mga mahimo kag mga kamaturan agud nga we have enough. Yes. Last dyan, ang napulo ka talento, ang mga talento ini mga servants. Anong imo nakita dira? Sa siningman pastor nga sa Thursday nato nga lesson, using your talents, parabol ni sang isa ka mayara sing bags of gold. Yes. Tapos mayara siya sing 3 ka mga servants. Tapos kintagaan niya sila sing talents nga sa Griego nagamit mo din sa Griego nga talanta, nga meaning gali isina kay gifts of the Spirit. Yeah. So matag isa sa ila gintagaan sing talents according sa ilang ability. So nakita ko ang 5 kita mo din gamit ya nag-improve, nag-twice, so nagdugang. Kag ang isa man. Pero ang isa nga nabaton niya isa lang itungod nga nahadlok ya nga base madula. Kag pangitaon sang iyang master gintago ya. Kag ang natabo gintawag siya nga foolish and buang-buang. slothful servant. Yeah. So amo na ko nakita pastor nga kung hindi naton pagamiton ang aton nga talent nga hindi man na aton ginhatag sang Ginoo gintawag ta nga daw steward sini nga mga talents. So kinahanglan nato na gamiton. Yeah. Para nga maging andam man ta sa pagbalik sa Ginoo. Yes, and that's correct mga kauturan. Pareho dyan sang napulo ka ulay, may oil sila. Nga representer sang balaan nga espiritu. Diri naman sa mga sulugoon sa mga servants,
ah, ang trust nga ginhatag sang ang pagsalig sang ila galon. So the three of them were being trusted. Ti amo man na sa aton diyan, kita gintagaan, gintrust sa aton ang kamatuoran. Yeah, ginhatag sa aton ang kamatuoran kay nakita sang master sang Ginoo nga masaligan kita sa pagbaton sini nga kamatuoran. So they became trusty sining sang talento sang mga sinakosako nga bulo ang pansang Ginoo, mga treasures sang Ginoo. Galing mga kauturan ang punto lang nga kabay pa nga aton gamiton, aton i-exercise, aton nga not necessarily nga aton gid ipamuaron, but the point is let us use it. Aton gamiton ti ang paggamit naton ang resulta sina ma-produce siya sang damo. Ti amo na yung isa diri nag-produce as 100% na multiply 5 naman. Isang duwa nag 100% nagduwa. But kung hindi ta gamiton, it will not produce. Hindi siya magmuad. So amo na makauturan ang aton leksyon, ang emphasis is that ang aton preparation for the end time. Ang aton pangandam para sa ulihi nga mga adlaw. So, aton gamiton ang talento nga ginhatag sa Ginoo sa aton, ang uwel aton damuon, ang pagsalig sa Ginoo indi naton dulaon. Let us continue to be faithful and using the talents that God has entrusted to us, because in the days coming, makatindog kita. The more we exercise in ang mga talento, the more we become more mature, kag-ready sa pag-atubang sa mga aton alatubangan, labi na ang makasilig ni makatalagam ng mga panahon na mag-abot sa John, Sir John, thank you very much. Salamat sa mga nga pagtuon. Mga kauturan, wala gimik siguro namon mahatag ang tanan sa inyo. But nevertheless, let us always remember nga ang Mateo 24 naghahambal sa aton sang mga mapalabuton nga mga problema kag mga atubangon nato. But ang number one gid nga gina-emphasize sa atong leksyon, ang pagpatalang. Nga hindi base bala magakadlaw lang kita subong, but in the end madala kita. That's why let us prepare. Kag ang sa Mateo 25 ginduwa diri ang importante diri ang duwa ka mga parabola sa napulo ka ulay kag sang tatlo ka mga sulugon na ang parabola sa napulo ka mga ulay na we will prepare enough oil. Sa aton pa aton imbitaron permigid, let us practice every day sa pag-imbitar sa balaan ng Espiritu Santo, sa pagbato natin sa mga kamaturan kag mga pulong na aton makuha sa pagbasa natin sa pangmulo natin. Kag let us always keep and then gamiton ang mga talento nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Agud nga sigurado natin nga makatubang kita sa palad. Ang Dios magapakamalit. Sir John, atong takpan sa pagpapalad. Ganito ka dalaygon o gamhanan ng mga Diyos, Ginoo, kami nagapalapit dira kanimo. Pasalamat kami sa inyong pag-upot sa aming pagtuon sa buong. Kag tani kadto maghihiya sa mga kauturan na linggo kag sa hindi man linggo. Kag kami Ginoo sa paglaom matalang kag andam kami sa inyong pagbali. Salamat sa inyong pagpamati kapag tubag sa mga pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.